PBBM personal nga naghatag sang tig 20,000 pesos para sa 250 ka mga scholars sa Negros Oriental. Sa programa ginklaro ni President Ferdinand Marcos Jr. nga ang Presidential Scholarship Program ang ginobra sang gobyerno agud mahatagan sang bulig ang mga graduating kag working students nga may kabudlayan sa ila pag-eskwela. Ini ang unod sang iya mensahe matapos siya nga personal nga nanagtag sang tig 20,000 pesos nga financial assistance para sa mga pili nga estudyante sa idalom sang Presidential Scholarship Program sa Dumaguete City sa Negros Oriental. Sa isa ka turnover ceremony Lunes sang aga, 250 ka mga scholars gikan sa Dumaguete City, Valencia, Calpacong ang nakabaton sang among nga bulig gikan sa gobyerno nasyonal. Sunod sa presidente, tuyo sang amo nga programa ang buligan ang mga estudyante nga ginakulang sa mga balayran sa eskwelahan. Ini ang kabahin man sang tig 200,000 pesos nga ginpanghatag sang gobyerno paagi sa Local Government Support Fund o kun LGSF sa tagsa ka mga barangay sa bugos nga Pilipinas. Ang barangay ang mapili isang 5 ka mga scholars nga makabaton sang tag 20,000 pesos. Samtang nabili naman nga 100,000 pesos ang sarang nila magasto para sa ila mga proyekto. Sa Negros Occidental, nangin kontrobersyal ang ini nga programa matapos nga ginareklamo ang pila ka mga barangay kapitan nga ila mismo mga himata ang nakasulod bilang presidential scholars. Kadungan sini, ginpangunahan man sa presidente ang pag-distribute sa napulo ka kilo nga bugas sa 2,230 ka mga benepisyaryo sa Negros Oriental sa idalom sang bawat bayan makikinabang program. Standing sa records ang probinsya, may 386,673 ka mga pamilya ang makabaton sa among nga bugas. Nagpasiguro man ang presidente nga kada duha ka bulan may palaabuton nga napulo ka kilo nga bugas ang mga kwalipikado nga benepisyaryo. Po ay ang hiningi po natin sa mga chairman, sa mga opisyal, ay kako sa kanila, ay mapin ninyo yung mga estudyante na malapit nang magtapos at mukhang baka mahirapan na magtapos dahil kulang sa pambayad, kailangan magtrabaho, kung ano man ang dahilan. Kaya bigyan natin ng suporta nitong 20,000 na ito upang maipatuloy nila ang kanilang pag-aaral at makapagtapos sila. At sa ating mga scholar, ay ito sa ating mga scholar, ito po ay para pagandahin natin ang edukasyon dito sa Pilipinas. Alam niyo